Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salangga karon nga adlaw Lunes Pizza 13 na bulan sang Hunyo tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal sang gunian panglunsod gintugyan sa masunod nga administrasyon ang pagdesisyon sa pangabay pagpasaka sang presyo sang ihaw kag balayran sa delivery sa ABM Bernardo Slaughterhouse. Mga pamatanon ginpangabay ni Gobernador Lacson magbulig kumbinser sa mga senior citizen nga magpabakuna kontra COVID-19. Lalaki ginlabo sang upod sa ilimnan sa banwa sang Murcia, Pilason. BCPO magapadayon sa kampanya kontra loose firearms kasunod nga nagtakop na ang implementasyon sang COMELEC gun ban. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Uy, ginakulang ko no? Ang supply sang manok sa pila ka mga merkado sa pungsod Pilipinas. Sa probinsya sang Abra, mas ginapili sang pila ka mga supplier nga magbaligya sang mas malapit nga banwa agod hindi magdugang sa galastuhon ang pagbiyahe sang mga manok. Nagsaka naman sa 190 kada kilo ang suggested retail price sa pila ka mga merkado. Suno naman sa United Broiler Raisers Association nga may shortage gimana sa supply sang manok apang temporaryo lamang. Ginahingyo naman sang obra nga untaton ang importasyon sang manok kag suportahan ang lokal nga negosyo. Amo nang kalabanan ginahimo Nya shortage, import kita. Kulang bugas, import kita. Kulang isda, import kita. Amo lang nang nabalaan, di kundi tampukan mo sang isda, tampukan mo sa manok, tampukan karne kagiban pa. Aba, ang aton lokal nga mga produkto nagakapugday. Wala sabat nga iban mo. Nya kulang, import ta. Ang aton mga pundo nga dolyar ginabakal ta dito. Imbes nga buligan tang lokal nga merkado, import lang. Ginapatay ta ang lokal naton nga mga negosyante. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:06 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog gramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga base para nga nag-traffic dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank. Radio Philippine Standard Time, las 4:18 na. O Lunes, kamusta ang siyudad sang Bacolod? Kamusta mga merkado subong? Kamusta mga driver naton? Gana naman mag-ibwal ang presyo sang gatong buwas nga adlaw. Aber, mga observation report sang aton patrol karon nga kaagahon. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action na Fred, good morning. Sa aton pinalangga ng mga tagpalamati, good morning. Ang dalanon sa syudad sang Bacolod, diri sa Tinion, sa diin sa dalan sang Lacson, masyado gid ka tawhay action na Fred, no? And ang aton sining mga kauturan action Fredo, kumanao ka bala sa Talom Stasyon, kaglantawon mo ang laragway sitwasyon sining pila ka mga bantay sa ospital. Ikaw na maluoy ni sa election Fred, tulong na lang ini mga bantay bala sa ospital. Ang ila sining serving panig ning mga karton nga ginputangan man sa hapon para makatulog ang ilang ulunan ng mga bag action na Fred, no? Kaluluoy man ang dalan sa Lacson sa sining Tinion masyado gid ka tawhay ligo kami diri ni aksyon sa area sa Rizal. Bao grabe action na Fred mo ni mga balantayan buwas nga adlaw labayan namon tong Caltex. Ang Caltex, ang presyo sang gatong 80-28 diesel na action na Fred, umuni ang presyo sang gatong ang gasolina nila is 78 pesos and 10 centavos iya para sa kung siya sa unleaded ang ila sining pula action Fred kung muni ang premium nga ginatawag kagasikat ni na Fred, no? Ang dalagan man 78 and 80 cents action Fred. Taon tabi diriya sa may dalan sang Gatuslaw kung kaya redia tuparay ni silang tatlo action Fred mong ang total ang flying fee kaga isa pagkagasolin station kalantaon taman kung bala pilaman ang presyo sang gatong kay ti alandama ni siya daan buwas action Fred makon mo niya 4.80 rather 4.50 ang igaasaka sa presyo sang crudo riyang total subong ya action Fred ko dan taon mo ang ila sining diesel is 79 pesos and 15 centavos while ang ila sining unleaded is 78 pesos and 10 cents 78 pesos and 85 cents naman para naman sa ila sining ginatawag bala action Fred nga premium. Ang flying bee, i-check na dali lang aksyon na niya kay Manao ko kay taman aksyon na Fred, no? Kung bala pila ang presyo.
sa Flying B para makita taman kung pila man ang pinaka-latest nila, no? Ang Flying B action na Fred, ginalantaw man natin kay bukas naman ang ila sining bukas naman ang gasolinahan. Subong daw hindi pa di makitaan kung pila ang diesel, ako man ang diesel nila, ang Bolt kag ang Thunder, pero kisa man the reaction na Brad ginapakita area sa may dalan 79 pesos and 15 centavos sa muning diesel nila kung mga diesel, no? Ang Bolt action na Brad ang leaded is 78 pesos and 10 centavos, while ang Thunder kung ang ila sining premium is 78 and pesos and 85 centavos. The same man ang presyo ang Caltex action na Brad sa 80 sa Caltex ang diesel nila is 80 pesos and 28 centavos, while ang ila sining unleaded is 78 pesos and 10 centavos. Ang ila sining extra o kung kilala nga premium is 78 pesos and 85 centavos. Kaya nalabayan man namo ni aksyon na nani aksyon na Fred ang area naman sa Petron. Ang Petron niya 80 pesos and 85 centavos ang ang presyo sang ila sini nga diesel action na Fred. So mga balantayan ni boss nga adlaw pagod sa big time na naman nga presyo o kung nasaka sa presyo sang gatong di mag 80 na lang bi plus 4 pesos and 50 centavos di ay mo na ning 85 guro action na Fred. Muni ang bilis ang gatong so muni nga pila ka mga bagay ka mga balantayan karon no sang aton sining mga kauturan. So observations ang patrol action na Fred, no? Ang observations ang patrol of course ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Capsule. Muni ang ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang sa mga pita tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa may sa graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:25 na. Puerting ibual, no? Sang presyo sang gatong. Kay Manjo Arnijo, unagit siya sa linyada. Si Francisco Muñoz, good morning. Palihog ko tamyaw kay Juanito Basco sa Rosario Heights. Okay, naga-monitor gid adlaw-adlaw. Si Romeng Estrabon Hidalanga, good morning man. May lang nga pag-monitor. Si Francisco Muñoz ga-monitor sa Hamburg, Germany. Taga Germany da, good morning. Morning man kay Milili Oligo. Morning. Tamyoya Banisa Star, Kagdok Mat Mayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar, kag Alex Muntiza. Si Jinky de Alagdon, aga pa siya. Okay, happy Monday morning kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Banisa Star, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mikey Montilla, Cirila Samar Aguilion, kag tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Kay Sherwin Hugos nagapamatigid si Morina Esconde Sarasya sa Barangay Sibukawan, Isabela. Good morning na sa inyo. Kay Judge Snap Diamante kabugtaw na ni si Betty Lau sa Binalbagan. Kay Reuben Tampos kagba Brancia, good morning. Stoto Raul Alibuga galadlad nga napamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, kay Ana Diaz na Sampurok Balulan bago gabulog tao na ini sila
karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Dali gid lang, ari ho, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon dira sa Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konli. 4 na pasudlon tag report sang probinsya. Mga pamatanon ginpangabay ni Gobernador Lacson magbulig kumbinser sa mga senior citizen nga magpabakuna kontra COVID-19. Balita Kapitolyo. Detalyo pod kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon. Action Radio Philippine Standard Time las 4:34 na. Oy, sumigabong ang Bulkan Bulusan. Liwat naman nga naglupok baw ang abo kuno nga ginbuga naglabot sa Legazpi City sa Albay. Puerte, no? Ngurob nan ang mga bulkan. Daw wala kagtuon na ang kalamidad. Hindi na maintindihan, no? Ang nagakatabo. May kagaw na, may linog pa, may ngurob pa sang bulkan. Di kung maglupok ang bulkan, makakululba na. Di mga pumuluyo, naghalali naman sa ila puluyan. Delikado kayo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:35 na. Kay Nancy Garcia, good morning. Kay Milko Bilio, good morning. Tamyoya si Brad Mateo Nipales Gapamati, tagsa kagkagahon. Kag si Ricky Diamantea. O sige, ang tanod nga wala tulog, mayong serbisyo sa Mao. Sige, sag sa Espanya, Isabela. Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning man. Kay Junel Cartel Bilyote, good morning sa pamilya Bilyote sa Sentral. Ba, si Star Mayo, ari na siya. Sige, ari kami gabiyahe sa Chicago, Illinois. Upod ko si Doc Matt, regards sa mga pamilya ko sa Tangob, Mrs. Alvarez kag Nets Mercado Herrera sang Embuen Water Refilling Station. Sige, wala sang anuman. Kay Imbong Jo Campo, good morning. Monitor kami upod kay Kap Bito sang Maaw. Kay Jonaline Ninyal Dikripito, good morning. Sa tanan nga nagapamati, tamyaw ko kay Errol Tagakay, Lager Dikilia, Kit Makaryula, Karin Guzman. Sige. Good morning lang May man nga pag monitor tagsagid kagkagahon. Sa mga
taga Murcia, kay Philip Bilyesa, good morning da. Kay Marvin C, kay John Hidalgo sa Manapla, kamusta? Si pare Erning Huriliaga, bugtaw na ni. Si Richard Cagtoto Bino sa Barangay 4, si paring Istoy Querido, walking Canada. Si pare Kenneth Pabon, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37. Mabalik ako pagkatapos ni. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa sa COVID-19 ang Western Visayas nga nagdala sa kabilugan 133,937. Ang probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Iloilo may taglima kabag-o nga kaso sang COVID. 4 sa syudad sang Bacolod, 2 sa probinsya sang Iloilo kag tag-isa sa probinsya sang Aklan kag Antique. Samtang wala naman sang bag-o nga kaso sang COVID ang probinsya sang Capiz kag Guimaras.
may isa naman na report nga nakarecover sa COVID-19 na nagdala sa kabilugan 183,937. Wala naman sa na-report nga napatay, ti ang mga nagkalamatay nagpabilin sa kadamuon nga 5,923. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Kay Maricel Isok Alonsabi, good morning kano. Kay Tilma Pihida, Sean Kadungon, Grace Sibunga, Diding, Maria P. Jacinto, Edita Berbo, kag kay Jenisa Sibunga. Alin ini sa barangay Sagang, La Castillana. Kay Arlene Cabrillos, good morning man, bugtaw na, agapa, para mag-ubra sa uma. Bao Arlen sang Hacienda Guba, Purok Dulunan, Central Maaw. Kay Milvin Piñapel, good morning man. Kay Milagros Morales, naga-monitor sa Barangay Maaw. Taga Maaw da, good morning. Dira sa kay Marlon kag Lagrimas Reyes, kay classmate ko Efren Pompirada, Belmonte family sa Purok Riverside sa Sumag, Dilag family sa Sumag, kaga Bilog nga taga Sumag, good morning sa inyo da. May lang pag-monitor. Kay Domingo Barniso, good morning. Kapita, good morning man. Kay Jonas Dorothy Pili, naga-monitor, samtang naga-pangape. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Standard time, las 4:53 na. Timing gini, ikapi-kapi naton. Dr. Alfred's Green Coffee ang aton rekomendasyon. Nga aman, Pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa Philippine Standard Time, las 5 o kon las 4:55 na. Aber, tokion tadugay-dugay ang report naton sa kapulisan. Samtang kay Francine Natalie Bautista, good morning anay. Good morning kuno kay Annabel Bautista. Halong sa pag-obra. Dira kay Milili Oligo. Kay boss siya kuno Lito Baba, owner sang SQB Fish Farm. Good morning man. May lang nga pagmonitora.
kay Giselle Hope, good morning. Kay Aileen Artilado, Sinaida Macario, Elizabeth Artilado, Janet Judilia sang La Castillana. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na diri kita. Puwersa sa kapulisan nga balita, BCPO magapadayon sa kampanya kontra loose firearms kasunod nga nagtakop ng implementasyon sang COMELEC gun ban. Pulis balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Padayonon sa Bacolod City Police Office ang kampanya nila Batok Close Firearms pagi sa Oplan Katok sa mga firearms holder nga wala makaparinyo sa ila sila nga firearms license. Ini ang masunod nga tikang nga imuon sa Bacolod City Police Office, Action Fred, matapos ginlift na ang COMELEC gun ban. Nagligad nga Hunyo 9 matapos sang national kag local election. Suno kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, halin sa Enero 9, tubtob Hunyo 9, sining nga tuig, 11 ka mga persona ang ila na aresto nga nagbayular sang COMELEC gun ban. Sa din, siyam diri ang nakuhaan bladed weapon nga nakoberman sa COMELEC gun ban, kag 11 ka mga persona ang ila manapasakaan sang kaso. Suno sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Action Fred, Babacoor, Manila, ang checkpoint diri sa masyudad sa Bacolod, agod man intercept ang mga persona nga nagadala sa armas lutang nga wala sa nakakaigo nga permit. Suno pa kay Liada, Action Fred, ang madakpan nga nagadala sa armas lutang nga wala sa lisensya, ang sarang nila papasakaan sa kaso sa paglapas sa Republic Act 10591, illegal possession of firearms. Although nalit ng gun ban sa aton sa national, no, still ang violation niya sa Republic Act 10591 is still in place na siya. So, kasi lang mga laom na magdamo ang aton mga kauturan na muna ng COMELEC gun ban natin, pwede na sila kadala. Of course, kung may mga lisensya sila updated ang license ang ilang firearms, pwede sila makadala kaya muna. Kung nagadala, be responsible lang. Hindi ka naman sabong ma-issuean sang firearms license kung why ka nakakuha sang PPC4. Actually, damo ka na kung may firearms license ka, gina-explicar mo na sa imo kung sa day mo na pwede magamit ang imo nga firearms. So, in the same manner, kung may permit to carry ka, gina-specify mo na. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, sa interview sa Action Radio. Ang inyong Action sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbanwa nag-report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Good morning na sa aton mga kauturan dira sa Murcia. Damo kita taga palamati na sa Don Salvador Benedicto kag sa Murcia. Morning kay Nathan Borromeo, Monitor Barangay Panakiyaw, Isabela. Tamiyaw pumuluyo sa Barangay Panakiyaw kuno Isabela, Sitio Sulbod, Moises Padilla. Kapamati giga si Gabong Borromeo kag Hermohino family. Good morning da sa inyo. May lang nga monitor. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa klan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw 29-16. Una nga bula 29 kag 16. Second draw 25-15. Ikadua nga bula resulta 25 kag 15. Third draw 22-37. Ikatatlo nga bula 22 kag 37. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 49,500,000. Ang jackpot 49,500,000. Winning combination in any order. 5, 37, 40, 48,
Winning combination 658 5 37 40 48 9 kag 39. Kombinasyon sang 658 5 37 40 48 9 kag 39. Diri kita sa 649 ang jackpot 48,273,062. Jackpot 48,273,062. Winning combination in any order 41, 31, 20, 19, 46, 26. Resulta sang 649 41, 31, 20, 19, 46 kag 26. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na, morning lada, kay Candido Heldore. Ba sinimpa Ibanez ang barangay Tangob, ara siya nagamonitor sa Barki Tribe. Good morning. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Ngapita, tamiyaw ko lang Merle Kabahog, Nili Moral, kag si Juan Igid Tanan, Hacienda Lugway, Barangay Balaring. Kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Yulo, Antonio Villanueva sang Binabagan, always gid naga-monitor. Thank you gid sa pag-monitor. Kay Ryan Habiliana, good morning. Happy listening kay Vanessa, Kayla, kag Alex Habiliana sang Toronto, Canada. Taga Toronto, Canada, good morning. Kay Evelyn ni Pamusino, good morning man. Pangapita upod kay Bito sang Maaw, Kap Bito sa Maaw. Kay Elvira Hilogo, good morning man. Sige, upod-upod lang kita. Tagsagid kag kaagahon. Kahapon nakaapas pa kami to. Sa Murcia, buato to. Si Mark Chua, si GR, si JC Sindico, si Roger Aguirre, si Bibitan, si Milvin Ricabar. Birthday ni partner sa nagligad nga mga tinuig. Sige. Morning man, kamusta da? Sa mall sa Kapihan, sa grupo tada? Kanday Boy Bala, Dot Sullivan, Munit Rojas, Yok Torres, kay Larry Benitez, kay Abner Magallanes da, kay Pare Ed Tiangson, si Maral, si Billy the Kid Caro, kay Pulding Hipis, kay Jimmy Candelario. Kamusta ka mo da? Ba, wala ta makapamasya dira kapon kay nagsaka kita dito sa Banwasang Murcia. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9 o kung las 5:09 na, kay Idilaos Muning, kagay Nanay Isabel sang Victorias. Nga gasulubra ang oras, ang galalapaw ang pananaawang ko sa oras karong aga. Dali lang, ari galiho ang epektibo kag natural nga paracetamol kag pangtapna sa Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Mga balita nga natipo naton sa Bacolod City Hall, ang sanggunian paglunsod gintugyan
sa masunod nga administrasyon ang pagdesisyon sa pangabay nga pagpasaka sang presyo sang ihaw kag bayad sa delivery ba sa ABM Bernardo Slaughterhouse. Balita City Hall. Detalye siniupod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Mayong action, Fred, nabaton sa sangguniang paglungsod ang pangabay sang AVM Bernardo Slaughterhouse may barangay Handumanan nga magpasaka sang balayran sa presyo sang ihaw kag delivery fees, action, Fred. Pero ginpahayag ni Bacolod Councilor Dindo Ramos, ang chairman sang Committee on Laws, nga ila gin-defer, action, Fred, ang pag-akto sa pangabay sang AVM kag ginatugyan na sa 11th Council sa hidalom sang Benitez Administration ng pagdesisyon. Ginpahayag ni Ramos nga base sa pangabay sang AVM, action, Fred, nga bangod sa pagpasaka sang wage increase sa may Western Visayas kag pagsaka sang presyo sang gatong, rason nga nagapangabay sila nga kon mahimo ipatuman ang 10% nga saka sa ihaw kag delivery fees. Sa karon, action, Fred, ang existing rate sa ginapatuman among 2.75 pesos sa kada kilo para sa ihaw kag 25 centimos naman sa kada kilo para sa delivery fee. Oo, kay suggestion nila na ihatag na lang ang desisyon sa incoming administration. Di ako okay ba lang ko kay basikon insist na mabalisyan patada. So defer na lang siya na. So I'll take up ang next administration na lang. Dapat yan si Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Report alin sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:17. Husto man si Konsehal Dindo Ramos. Tuod basi kung mamalisyan pa. Itugyan na lang na sa masunod nga magapungko sa siyudad sang Bacolod. Nga plano naman sila. Madamo naman ang plano para dire sa siyudad sang Bacolod. Nasyonal kag lokal magapungko da sa alas 12 sang ugto sa Hunyo 30. So ang tanan-tanan nga mga proyekto itugyan ta ang tanan-tanan nga mga ginpangako nila sa nagligad nga eleksyon hulaton ta basi magtupa man. Ang buot silingon huluhanimon kita sa kay Bongbong Marcos kung kamusta ay pagpadalagan tagaan ta siya sa ligwa. Damo-damo ang ginapaabot sa pungsod Pilipinas sa mga ginpangako nila sa ila plataporma ni gobyerno sadtong nagakampanya pa lang sila kag sang tagaan sila mandate sang tao hulatonta kon ini nga mga promisa magtupa. Action Radio Philippine Standard Time las 5:19 na kay Hinida Ordonez. Good morning. Kay Katibir Arasya. Si Jinky de Alagdon nagbalik ko. Good morning kuno sila ni Mama Yalulit de Alagdon, Papa Yadjo, Kirina Villaflor, Aldrich John, Apel Austin James, Andrea, Alchere, Chere Lynn Grisel, May Bilara, Jen de Alagdon kag Jen Nagora from Arizona, USA. Hindi ko mabasa mayo kag telebid-tabid lang Sige, morning. Belated happy birthday kay Mami Elsa Bonilla sa La Carlota. Siling ni Katibir. Si Dante Makilan Araman. Si Jimmy Latido Sr. Good morning. May lang nga pag-monitor ko dira sa Purok, Kawayanan, Barangay Mailom. Kay Bara ni Rico. Morning ko kay Bukay Aming Opsima Gengking Perez. Konsing Baran. Alin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait, La Carlota City. Taga La Carlota da. Good morning. May lang nga pag-monitor. Kay Elmer Buyet Villamor, good morning man. Kay Romulo Di Binagracia, good morning. Ari kami sa Northern Negros, Pamilya Di Binagracia, naga-monitor. Si Armando Liboon, good morning. Sige Mati ta balita kay Jen Hisolgon, good morning man. Kay Jose Mungkal Torilla, naga-monitor sa Binalbagan. Action Radio Philippine Standard Time,
las 5:21 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Aber, diri kita. Lalaki ho ginlabo sang upod sa ilimnan sa banwa sang Morsya, Pilason. Detalye sini upod kay Aksyon, John Diaz. Aksyon Jan.
Bangod mahimos ang kahulogbon kag pagbinaisay action Fred nagluntad din ng isa ka insidente sa pangpanglabo sa area sang Larite Street, Canlaon View Subdivision, banwasang Mursa, tinalikdan nga gabi Honyo 11. Ining mga biktima action Fred ang ginkilala Sanday Rodolfo Relos, samtang ang suspect naman amo ni si Archie Mojares, 58 ang edad. Ini sila pareho man nga residente sang Canlaon View Subdivision, Barangay Blumentritt sa amo nga banwa. Sa inisyal diri nga pagpangusisa sang mga kapulisan na ibaluan nga upod sa ilimnan ining biktima kag ang sospetsado apang samtang gasigi inom. Gulpe na lang nagluntad ining pagbinaisay action Fred. Ang natabo siguro sa kainit sang suspect nagapauli ini siya sa iya nga balay. Way mga kabalong biktima kuno nung pagaymuon sang suspect digto kag nagkuha gali ini action Fred ang sospetsado sang bolo. Pag-abot, pagbalik niya dito sa ila ginaimnan, ginlagas ang sospek ng biktima kag ginlabo. Pila sa ulo kag abaga ang naangkon sang biktima kag unang gindala sa may rural health unit sa area sa Banwa sa Mursa para sa pagbulong. Apang ginsayloman diri sa syudad sang Bacolod para sa nagkaigo pa ang pagbulong action Fred. Sunod naman kay Police Captain Gerald Muya, ang Acting Chief of Police sang Mursa PNP, mahimo may mas madalong pagidri nga motibo kon rason sa likod sining pagpanglabo action Fred. Kag karon ginausisa pa sang aton nga mga kapulisan. Ginpaig nila yara naman sa estable nga kondisyon ining biktima. Ang suspect ang karon nahunong sa custodial facility sa Mursa PNP kag ini natalana pa sa kansang kaso subong nga adlaw aksyon Fred. Mag Dr. Alfred's Green Coffee mga kaakson, sa aton nga mga kaakson nga mahuyugon magigop sang mainit nga kape kung kaagahon, isa lang aton ginarekomendar sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33. Amo gina kung kaysa inom-inom pagkatapos kung daw medyo bulo bastante na nga galingin-lingin gawang ulo. Labi na gid ko may maek aba kadelikado. Kay Utay Benedicto, tamyaw ko lang belated happy birthday ko no. Kay Sani Herher, mo niya kanamit sa pulutan, patutim kag kinilaw nga Blue Marlin ba? Kapalaway-laway ka. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning. Sa tanan nga taga-barangay Pandanon ko no. Don Salvador Benedicto. Ba si Elizabeth Gamala ari siya, tamyaw iya anak si Ilhen Grace Gamala sa iya kadlawan karon nga adlaw. Okay, Ilhen Grace Gamala, happy birthday gid para sa imo karon nga adlaw. Kay Mulabi Candulisas, good morning man, naga-monitor sa hinubaan. Pwede ko no, kay kumpare Judadal sang Abada Iskay kag ani Kamatso sang Manapla alin sa Barki Tribe. Sige, good morning bagagwa ngalan ni Star Mayo. Kay Rodney Ismaya, good morning sa Sinda Antulanga. Kay Marilo Trabilia Katinoy, morning man, pukaw ya si Ara kag Mikay kag si Kito Amparo sa Lime Factory. Kay Roger Burgosa, good morning, tabiya si Mama ya Winnie Giray Burgos kag brother ya Ronald Burgos sang Biscom Compound Binalbagan kag kay Lolita Binyas. Sige, good morning sa inyo. Kay Aida Alunan, tamya ko no kanday Rodolfo Rinaldo kag Roberto Alunan, Junior Advincula, sang Barangay Granada. Sige. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Mabalik ako pagkatapos ini.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon.
sa Bacolod, Action Radio. To Philippine Standard Time, las 5:45 na. Diri kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kaapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado din 3 ka mga persona sa bypass na operation sa PIDEA alas 6 kung alauna sining aga sa Purok Barakuda Barangay 1 sa syudad sa Bacolod. Ang subject diri kilala kay Roberto Villacuer, 52 anyos, na aresto man ang bata sining si Martin, kagang iya sining upod nga si Periols Matusa, 23 anyos, isa ka tricycle driver, residente man sa Barangay 35. Sunod din kay IA3 Jose Ramir Batigas, pagi sa bulig sang pumuluyo na aktugid na aktuhan sa ila sining hanay nga nagbaligya gid sang illegal nga droga ini si Villacuer, na recover sa iya ining 7 ka plastic sachet sang suspected siya bugin na bulubanta na 10 ka gramo ang kabagaton nga may dangerous drugs port value 61,000 ka pesos. Na-recover man sa iya ang pinapa ka mga drug para Fernelia. Sa dugang paginaton nga balita, aksyon na preso man sa custodial facility sa police station number 9. Ining 5 ka mga persona matapos na aktuhan gampang sang illegal nga pagulang sa area sa San Jose 2 Barangay Sumag. Sa diin sunod diri kay Police Major Junji Liva, samtang nagalibot ang mga kapulisan na aktuhan pagid nga nagapatigayon sa illegal nga pabulang Sanday James Karang, 27 anyos kag 4 pa ka iban. Na-recover sa ila ining 2 ka mga manok inog bulang, ang bulang man mismo kag ang 500 pesos. Ginapatihan amuni Action Fred ang pusta sa illegal nga pabulang. Ang report sang patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sa vitamin D3 kag VCO. Patrol, redaksyon na ni Kirawin si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Kay Juan Salmiti Isiha, good morning. Si Warlito ni Shari Mansiawa. Si Eden Escosura di Binagracia, good morning. Tamiyaw ko lang si Glenn, 4 ka kabataan, si Glenn din, si Glenn Jr., si Jeline, kag si Glenny din. Ba, puro Glenn ha? Mama Eden, sa Barangay Tapi, Kabangkalan. Kay Ana Sinoro, good morning man. May lang nga pag-upod sa ato na, tagsagid kakagahon. Federlep Lending Corporation, ginapahiba. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Porte ang pila naton ka mga kauturan sumongga kalot na sang ila sini dapa-dapa. Daw another round naman. Daw hindi na mapungga, no? Saan matapos ini man? Ga linagsanay sa iban nga pungsod, ga kaigo magkita ya. Kita yang galukdo sang gaba timan kag mirise sa porte kadako nga saka na sang aton sini balaklon sa merkado bangod sa pag-ibwal sang presyo sang gatong. Tidiing kakita niya man. Ang paborito yung adlaw, Martes. Kada Lunes daw, gakalam ang dapadapa sa mga driver. Timay lang ko daw medyo may ulo extra ka, kay pwede ya, nga makatugong ikaw. Pero kung daw wala extra ba kabudlay, maglabot tabi subrasyen, ano na lang? Ay, kabudlay sang sitwasyon. Amon ano? Grabe nga pagsaka daw hindi maintindihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na, taga Don Salvador Benedicto, taga La Carlota. Good morning sa padayon ninyo nga pag-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Diri sa syudad sa Bacolod, ang plastada subong ang tanan-tanan nga i-implementar, ginahulat na lang ang aton sini miyembro sang Sangguniang Panglunsod sa syudad sa Bacolod por delikadisa, hindi na lang sila magkasasa kung ano pa man nga mga pila
kapag duso sang pila ka mga pagsulundan sa syudad sa Bacolod, kung si Councilor Dindo Ramos pa, itugyan ta na lang sa masunod nga administrasyon kabalo ka, daw medyo matagaan pa na sang lain nga kolor kung maghagad ka duso sang pila ka mga bagay nga dapat itugyan mo na sa masunod nga administrasyon. Mapungko naman sila, daliin na lang sa Hunyo 30, mapungko na ini sila. Sa ugto sang Hunyo 30, bag-o nga administrasyon. Tisiling ni Councilor Dindo Ramos, itugyan ta na lang na sa ila. Ang pila ka mga bagay-bagay, sila na lang na iya ang magpadayon sa anuman nga mga proyekto dire sa siyudad sa Bacolod. Gusto man kay kun agad mo na karon sang kuting-kuting may mga mulumalisya pa na, mamalisyahan pa. Hulaton ta lang ang bag-o nga administrasyon nga magpungko kag amo magtalakay sang pila ka mga isyu. Kung sa bagay subong ginahulat nila kung anano ang maging desisyon sa pagpungko sang Benitez administration sa pagtukod sang Truth Commission. Ambot kung ano ang matabo sini, balasahon, tunaan sang Mayo, kung anano ang mga ginpatigayon sa nagligad nga administrasyon. Pero kung daw kung matinlo malang, kag daw wala malang sang dapat iusisaon, pabayantan lang na. Ang bag-o nga administrasyon, himuan nyo na lang ang inyong ginpangako sa pumuluyo. Ang pila ka mga pagdinumtanay, kalimtanan ninyo ina. Balikon talang ina, pag-abot sang 3 katuig naman nga eleksyon. Subong, pulo pabayaan lang anay na. Paiway-iway tanay ang pila ka mga dos-dosanay kay natapos na ang eleksyon. Ihatag na sa ila kagtagaan sang period of honeymoon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.